May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Bubatian man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dry runs ang Egypt sa Vista Alegre sa Bacolod, ginbalabagan sa mga tricycle drivers. Congressman Greg Gasataya, wala nagkumpirma nga may matabo nga switching sa pwesto nila ni Mayor Albi Benitez. Bangkay sang isa ka lalaki nasapuan sa sulod sang sako sa Talisay City. Bangka sa Pariahan sa Silay City, patay sa pagpaniro. Kag sa good vibes, mga nanay, magapakigbahin sa football tournament sa Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginahulat na lamang sang militar ang availability ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. agud to tigayon makadeklara sang stable internal peace and security status sa isla sang Negros. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Edralin, sa nagligad nga tuig naghatag na sing iya nga commitment si Presidente Marcos nga magabalik sa Negros para personal nga magdeklara sa stable internal peace and security status sa isla. Rason nga naga-coordinate na lamang karon ang militar sa availability sa Presidente. Damlag pa nagdeklara na sang SIP status ang Negros Occidental kag Oriental. Isa sa mga basihan sa among nga deklarasyon suno kay Edralin, amo nga ang presensya sa mga armado nga rebelde ang manageable na pagka-dismantle sa mga guerrilla fronts kag pag-clear sa mga sadtuanay rebel-influenced nga mga barangay. Sa karon yara na sa magagmay nga grupo ang rebelding NPA, agudto hindi sila gilayon nga makita kag magkaladakpan. In view of his commitment last year to go back in Negros Island to personally declare yung SIPs natin, we are reaching out for his availability because it is his commitment. Sa number 9, dugang ang mga school facilities sarang makapahagan-hagan sa problema sa educational gap sa pungsod matapos ang pandemic. Sa piyak sang ginapatuman nga distance learning humalin sang pandemic kag karon mga ginapatuman nga suspension of face-to-face classes tugas ang heat index, hindi malipod nga nagaapekto ini sa pagtuon sa mga kabataan. Dugang diri ang nagapabilin nga educational gap ilabi na sa bahin sa basic education sa digmaan sa mga pagtuon makaligad ang epekto sa COVID-19 pandemic. Sa inaugurasyon sa bagong school facilities ang STI West Negros University sa Bacolod, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mangindako ini nga bulig kaagbentaha sa pagpahagan-hagan sa mga ginapangatubang nga pagpanghangkat sa bahin sa educational globalization. Ginalauman ni Anay Education Secretary Jesly Lapus nga paagi sa dugang nga school facilities mabuhinan ang mga disbentaha sa bahin sa normal interaction sang mga kabataan. Ginapabot ni Lapus nga nagaserbi karon nga chairman sa STI Board of Trustees nga sa dalayon man-normalize na ang hybrid education kag masolusyonan ang educational gap sa pungsod. Is a welcome development in our goal to enhance and strengthen our educational system and is a decisive and a bold step in meeting the challenges of educational globalization. This event also marks a significant milestone in the journey of... We have submitted ourselves to be an autonomous university, and days from now, isang taon na ako nag-aantay. Days from now, we'll be able to get confirmation from the Commission on Higher Education relative to the application of our autonomous status. Sa number 8, senior citizen patay matapos nga makuryente sa Himamaylan City. Nasapuan nga patay si Hernan Guanzon, 62 anyos, sa isa ka punong sa Sitio Bita, Barangay Suay, Himamaylan City kahapon sang aga. Suno kay Pulis Lieutenant Colonel
Anthony Grande, hepe ng Himamaylan City Police Station, halin sa ilim na ng biktima kag posible nga nagtalang kag nakalabot sa punong nga may live wire kag didto na kuryente. Suno kay Grande, ang tag-iya sang puno nga si Resurrection Buoy ang nag-ako nga ginbutangan niya sang live wire ang kilid sang iya punong bangod nga nangin madata ang kinawatay sang iya isda. Suno sa pulis, may salabto ng tag-iya sang punong bangod hindi dapat basta-basta ang pagbutang sang live wire kag dapat nakahibalo ang mga pumuluyo sa palibot. Sa number 7, bangka sa peryahan, patay sa pagpaniro sa Silay City. Nagabangka sa peryahan si Allen Tamparong sa barangay Payaw sa Binalbagan sa gintiro inikay na sang kaagahon sa barangay Gimbalaon sa syudad sang Silay. Sa report sa Silay City Police Station, ang suspect ginkilala kay Pedrito Peñafiel. Sa inisyal nga investigasyon sang Silay PNP, ang biktima ang hinali na lang nga gintiro sang suspect nga ginhalinan sang iya kamatayon. Sa karon, padayon pang investigasyon sang kapulisan kag ang hot pursuit operation agud madakpan ang suspect. Sa number 6, masobra sa 1 ka kilo sang suspected shabu nga nagabalor sang 7 million pesos ang nakuha sa drug bust sa Dumaguete City. Arestadong 1 ka 36 anyos nga lalaki sa ginpatuman nga buy-bust operations sang katapos sang Provincial Drug Enforcement Unit sang Norpo kag Philippine Drug Enforcement Agency Negros Oriental sa barangay Candaoy sa Dumaguete City kahapon sang kaagahon. Ang suspect ang ginakabig high-value individual. Nakuha sa iya masobra 1 ka kilo nga suspected shabu nga ginabulubanta nagabalor 7 million pesos. Ginausisa pa sang kapulisan kundi gikan ang na-recover nga supply sang illegal nga droga. Kaso sa pagsupak sang Republic Act 9165 ang ipasaka sa iya. Sa number 5, ginaabi-abi sa militar ang ginapatigayon nga motu proprio investigation sa Commission on Human Rights sa sunod-sunod nga pagpamatay sang NPA. Pero luyag man kuntani sa militar nga kondinahon sa CHR ang among nga lihok. Sunod sa kay 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Edralin, sila ay nakapakig-angot sa pamuno sang CHR Region 6. Sunod kay Edralin, ginsili ni Christopher Montaño sang CHR Region 6, kay hindi sila ang ahensya nga magapatuman sa investigasyon sa among nga kaso pero makahatag sila sa suporta para sa mga biktima. Sunod kay Edralin, gusto tani nila nga lantawon ini sang CHR sa mas malapad nga perspective kasubong man pakamalauton ang among nga pagpamatay. Ginsiling na damlag pa ni CHR Negros Occidental Head Vincent Para nga sila ang mapatuman sa motopropyo investigation nga nagalakip sang pagpatay sa isa ka babae sa Kabangkalan City kag isa pagid ka pagpatay sa Banwa sang Calatrava. Sa gipagwa nga pahayag sang rebelding NPA, may 8 ka mga pagpamatay ang ilang nga ginako sa bulan sang Abril kag sini nga Mayo. The third ID was also communicating with them, and ang sabi nila is that they are not the agencies who can conduct investigation about this, but they can provide support dito sa ating mga victims. But what we really wanted is that for them to, of course, kapareho ng ginagawa ng ibang agencies natin, for them to look at it on a bigger perspective wherein for them also to condemn these violent killings, senseless killings na ginagawa nila sa mga innocent civilians. Sa number 4, bangkay isang lalaki ang nasapwan sa sulod sang sako sa Talisay City. Alauna sang hapon sa may nasapwan nga sako sa higad lang sang dalan ang mga residente sang sitio Kabakahan, Barangay Kabatangan sa Talisay City. Sang ginusisa nila ang unod sang sako, nakibot sila sang madiskubrihan nga bangkay sang isa ka wala pa makilala nga lalaki na sapwan sa sulod sini. Nagapadayon pa sa karon ng investigasyon sa Talisay PNP para makilala ang amo nga persona kag kung sino ang nagpatay sa iya. Ginapadalman man kung ginwigit lang ang sako sa amo nga lugar. Sa number 3, masobra sa 19 mil ang dugang nga bag-o nga mga botante sa Negros Occidental.
Inibase sa bagong registration nga ginaprubahan sa ginpatigayon nga Election Registration Board hearing. Sa datos nga ginpagawa sa Comelec Negros Occidental, 19,268 ang bago nga dugang nga mga botante sa probinsya. Ang Bacolod City ang may pinakadako nga nagdugang nga registered voters, 4,829. As of April 15, 2024, ang Negros Occidental ang mayara sang 1,906,226 ka mga registered voters. Para sa sangguniang kabataan naman, ang Negros Occidental ang mayara sang 629,808 registered voters as of April 15. Parayon pa ang voters registration kag ini ang magalawig tubtub sa Setyembre 30. Parayon pa ang paghaylo sa Comelec sa mga wala pa makaparehistro nga magpadulong sa talatapan sa Comelec sa mas temprano. Sa number 2, Bacolod Congressman Greg Gasatayang wala nagkumpirma kung may matabo nga switching sa pwesto nila ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa pihak sa mga nagalapta nga istorya sang switching sa posisyon sa tunga nanday Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya, ginpakamaayo sang kongresista nga tagaan anay atensyon ang iya nabilin nga trabaho antes sang iya pagbiya bilang katapos ang Kongreso. Wala niya ginkumpirmar kung bala may yara sa nakasugtan sa tunga nila ni Mayor Albi. Pero nagapati siya nga nagakadapat ini pungkuan agud mapatud nila ang mga tikang sa pamulitika sa husto nga panahon. May 5 ka mga options si Mayor Albi, kag nalakip diri ang pagbayluhanay nila sa pwesto ni Congressman Gasataya. Magpapili liwat sa pagkaalkalde o kung magpadalagan sa pagkasenador, magbaton sa cabinet position o kung magpahuway anay sa politika. Damlag pa ginpanginwala na ni punong barangay Cesar Distrito nga spokesperson sang alkalde nga sa iya naghalin ang sugilanon angot sa switching sa tungas ng alkalde kag kongresista. Dugang pa ni Distrito nga mas nagakaangay nga hulaton na lamang ang pag-anunsyo sang alkalde sa iya nga mangin option sa 2025 elections. Well, ito pati ata naman ang stand ni Mayor, yung mga options. Clear ba kung ano yung mga options? Ang sa ako niya, yung gusto ko niya, bragging because I'm graduating already. So, I need to finish things na may ngagaw ko sa year. Kung ano man ang mangin announcement niya, so anong sa end mo yan, anong matabo? Kung ano mangin announcement niya, so from your end, anong yun? Kung kuwan man ako, if the time comes, ang politika ko kuwan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Dry run sa pagbiyahe sa mga Egypt sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Ginbalabagan sa mga tricycle driver bangod apektado ang ila pala nga buhian. Pero may mga pasahero naman nga nagahinyo nga makabiyahe ang Egypt sa ilang lugar para paganhagan ng ilang gasto sa plete. May report si Nico Delfin. Manugbiya na kaina mga electric jeepney halin sa relocation site sa Barangay Vista Alegre sang nagbalabag sa karsada ang katapos ang araw Vista Alegre Tricycle Operators and Drivers Association kag Kabakod Negros Transport Coalition. Ang iloy nga si Leonora Moralde mahingagaw kuntani sa libre sakay sa Egypt agud magbayad sang iya bill sa kuryente o galing nakibot siya kun nga ginpungga ng pagbiyahe sang Egypt nga kabahin sang 5 ka adlaw nga dry run nga aprobado sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kay ina sang aga. Nga balabagan nila kay amo na ni ang mas pabor sa tawo nga masapos bala sa pumuluyo labi nagit para sa amin nga may edad na. Di paano kami nalayo kami kag masaylo-saylo pa kami. Di magtabok-tabok pa kami kapudlay. Di dapat tani sugta na lang ni nila kay ti ari naman ni. Ginsiling ni Carlito Ronamo, presidente sang Arvistoda nga hindi nila luyag nga mapektuhan ang ila pala nga buyan kung magsugod ng pagbiyahe sang Egypt sa relocation site. Hindi kami na aguro magpasugot sa 5 ka adlaw nga ginapangayo nila nga mag-operasyon, no? Kay kun amo na pasugtan, paralyzed din kami na kaya nga mga tricycle driver. Pag magsigi ini ang ila operasyon. Totally sir, hindi kami magsugot Hindi kami magsugot, no? Samtang nga hindi niya way niyo kung mga papilis nga wala kami nakakapatawag sa public hearing
hindi na namon mapasugtan. Sa pagginunanon sa katapos ang TODA, ginplastar ni City Administrator Lucille Helvolea nga ang dry run ng kabahin sang tikang para sa ginaplano nga green routes o konrota sang Egypt pa Barangay Vista Alegre kag Barangay Kabug. Nakita niyong yuhom, once mapuno na ilawan ka muna da sa magpakato pakari. Subong ginatanaw lang ni naton, study pa lang ni nga kun in kaso mapuno na nadada, ano gid kinahanglanon, pila ka tricycle pa, pila pa ka jeep, parang ang tanan nga pumuluyo uwin sa tanan. Nga may ara ka mo pangabuhian, may ara man hindi madulang yung pangabuhian. Ang mga tao di nga magkadto, hindi man sila matamaan sa plitik. Nanindugan Sunday Councilor Al Victor Espino, pamunas ang Committee on Traffic and Transportation kag punong Barangay Leandro de Leon nga mismo ang mga residente sa relocation site among naginyo sang bulig sa syudad para sa pagsulod sang depasay nga salakyan sa ila lugar bangod masami halin sa ila balay halos makatatlo pa ka beses nga nagasakay sila sa tricycle kag jeep agud lang makalabot sila padulungan kag tuman ini kag gasto sa plitihan. This is validation sa isa ka request mo. Request ni isang pumuluyo sang site para nga maserbisyuhan sila sa ginatawag nga public utility GP. Of course, there will be no shortcuts sa provisions ng aton layi. We will follow strictly and we have followed very strictly sang protocols kag ang ginakinahanglan naton nga ubang. Plano sa Bacolod LGU nga magdugang sang duha ka mga rota gamit ang mga e-jeepney. Nalakip diring magabiyay Burgos Vista Alegre nga rota agud nga mabuhina ng kabudlayan sa mga pasahero gikan sa relocation site. Nagay ka mahal gid sa plate namon. Mga pila pa 20. halin sa diin na. Alin sa bangga paggol pasulod sa araw. Budlay gid kay hindi sila magalin kung hindi mapuno mo. Kay di maging isaga pa sobra pa sila. Tungod wala na tigayon ang unang adlaw sang dry run sang Egypt, plano sa Bacolod LGU nga i-reschedule o kung i-extend ang 5 ka adlaw nga libre sakay para sa ginaplano nga bag-o nga mga rota. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, 150 ka mga teams na lakip diri grupo sa mga soccer moms ang ginapaabot nga magapasakop sa football tournament sa Bacolod City. Masobra sa 150 ka teams ang ginalauman nga liwat nga magapaindis-indis sa 3rd 6-100 First Touch Football Festival sa Bacolod City. May 12 tanan ka category kundiin kabahin sa mga magasambuwa ang mga team sa mga iloy o kun mga soccer moms. Ginsili ni Jeffrey Velez, ang Secretary General ng 6-100 First Touch FC, dako nga bulig sa bahin sa grassroots competition ang nangintuigan nga pahampang agud mas mahanas ang abilidad sa mga student athletes ilabi na ang gikan sa probinsya. Nagapati si Coach Montano Mondia III nga paagi sa football festival, madiskubre ang dugang mga players nga sarang magatiglawas sa national team para sa mga international competition. Nalakip sa mga teams nga nagpasakop ang gikan sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Magasugod ang duha ka adlaw nga kompetisyon sa Mayo 18, tubtub 19 sa Bacolod City High School football field. From different cities, municipalities, private clubs and schools around the province. So we are inviting also private sectors to witness the match or the two days football event at Bacolod City National High School. Because the players played in the BFL and then the 600 festival. They learn a lot and then they use it for their official tournament, and then which help them to develop their skills and then go to even higher tournament. Bilib ko sa ito yung mga soccer moms, makapoy bala ang sports ng football. Isa sa mga pinakamakapoy. May English ka hindi ko mom, hindi ko kasi. I mean, how much more kung maging mom ka, di ba? Pero bilib kita sa ila. Oo, kag sports tourism pag ginamin ha. Yes. Kaagap ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.